Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amon ni kadulong sa inyo kag yari nato nga mga top stories of the day. Today, September 8, 2025, Lunes nga adlaw. Senado may pagkambyo sa liderato. Ngalan ni Representative Aldi Benitez, iwat ka nagtuhaw bilang Banasun nga House Speaker. Personnel sa City Engineer's Office sa Bacolod, gindagdagan sang show cause order bangod sang nagtig-ang mga semento. Mga poste na karatumba, bangod sang drainage kag ikot-kot sang contractors ng DPWH. Senior citizen patay matapos pabungguan sa salakyan kag nalapakan sang tanker. Kag sa good vibes, 38-year-old choir sang Canlaon City nagperform sa Bacolod. Kinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ang ido nga si TikTok nga gin-rescue matapos gin Indian target sa banwa sa Murcia ang napatay matapos maipit. Nagpagwa sa announcement ang Animal Welfare Group nga Back Project PH sa kahapon nga napatay si TikTok ang aspin nga ilan na rescue sa tinalikdan nga binulan matapos gin Indian target sa banwa sa Murcia. Sa statement, ginsiling sang grupo nga yara sa paghinakop sang isa ka volunteer sa TikTok kag nagwa ini sa balay kag nabungguan sang salakyan. Ginatagman sa grupo nga wala si TikTok sa shelter nila bangod ginapalayo siya anay tuga sa mga kaso sang distemper nga yara didto. Wala pa matungod kung sino ang nakabunggo kay TikTok. Si TikTok ang nakilala bangod sang iya nga inagyan sang ma-rescue siya sang may mga dulot pa sang Indian target sa iya nga lawas. Gindala siya sa vet kag tigayon nga nakasurvive sa piyak sang iya kahimtangan. Sa nagligad nga semana, nakaintra pa ini siya sa fun run kag kahapon nagpahuway na. Sa number 9, mga 1% pa lamang sa gihapon ang nak-clear gikan sa sapa sa La Castellana. Gani bukas karon ang LGU para sa luyag pagid magbulig sa ila. Sunod sa kay John B.F. Diasis, ang pamuno sa Disaster Risk Reduction Management Office ng La Castellana. Malapit sa bridge nakatutok ang clearing sa mga heavy equipment nga ginpadala sa Ibid Creek City Tamburong sa Barangay Biak na Bato. Nagpasalamat sila sang bulig sa Negros Occidental Provincial Government na nagpadala sang backhoe kag mga dump trucks kasubong man ng DPWH pero masyado kadako sang ulubrahon. Patag ni Diasis, ang nagnabaw nga creek ang may kasangkad nga 6 to 8 meters ang kadalumon nga na 6 to 8 meters ang kasangkaron sini kag may kadalumon nga 6 meters. Ini ang tuyo nila nga mabalik. Gikan sa Taytay, makita pa nga mga 1 kilometro ang natabunan sang sediment. Mga 28,000 ka cubic meters ang estimate. Damlag pa suno sa kay Mount Canlaon Natural Park Operations Superintendent Philip Lechoncito ang kuluwaon nga sediment base sa MGB, LGU kag province nga assessment. Ginbase sa kadamuon sang ulubrahon, madugayan pa ang pagtrabaho magluwas na lamang kung may magdugang pagidbulig. Wala labot sini ang posibilidad sa pagtupa sa mabunok nga ulan isa man sa concern suno sa kay Diasis saranga maanod pagid sang dugang nga mga sediments. Sang Biyernes, may 35 ka mga trucks sang balas antigayon nga nahakot sa duta sang MKNP iga deposito ang materials nga nahakot. Overwhelmed gid ka ta makita tungod sa area lang nga kalapad. And then ang sa amon LGU minimal gid nga operation ang mabulig. So pasalamat kami nga Raya ka province nga nag-deploy sila sa pila nila kay heavy equipment sa area, no? So amat-amat pero hindi gid siya tanto nga dapat within 1 week. Lawi gani as per monitoring do it will take months pa gani sir, no? Kiti ang area nga na gyapon sa province ara lang gid mismo sa may bridge. So damo pa yung materials kato sa may babaw kag ang sa may especially sa may sa may lapawan nga mga panimalay lapad gito ya. Sa number 8, sa La Carlota City, liwat na nga nagabukas ang upgraded nga hemodialysis unit sang Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital nga ginapadalagan sang gobyerno probinsyal.
Ang bago nga na-renovate nga facility sa karon ang nagatanyag sang mas ginpaayo, mas safe, kag mas efficient nga dialysis service para sa mga pasyente sunod sa kay Governor Eugenio C. Lacson nga nagpamuno sa blessing kag inauguration sini sang Biyernes nga adlaw. Dugang pa sa gobernador ang upgraded unit pagpakita sang commitment sa gobyerno probinsyal sa paghatag sang di-kalidad nga healthcare sa mga Negrense. Iyaman ginsiling nga ang enhanced facility ang maghahatag man sang mas maayo pagid nga pagtatap sa mga pasyente. Sa number 7, isa ka amay ang gintiro samtang nagainom-inom sa Kabangkalan City. Igo sang bala sa ulo ang naangkot sang 53 anyos nga amay matapos gintiro sang wala pa makilalaan nga gunman sa sitio Abdao, Purok Saging sa Barangay Tapi sa Kabangkalan City, Sabado sang gabi. Dead on arrival sa Kabangkalan District Hospital ang biktima nga ginkilala kay alias Jerry. Nagwa sa investigasyon sa kapulisan nga nagainom-inom si alias Jerry upod ang yaumagad sa gulpi lang nag-abot ang isa ka lalaki nga gintiro ang biktima sa wala pa mahibaluan nga rason. Personal nga dumot ang ginalantaw sa kapulisan nga posible motibo sa krimen. Nagapakig-angot ang Kabangkalan PNP sa 94th Infantry Battalion kag mga kaiping nga police stations agud makilalaan kag madakop ang nakapalagyo nga suspect. Sa number 6, bangkay sang isa ka lalaki na sapuan nga nagautaw-utaw sa suba sa Himamaylan City. Yara na sa advanced state of decomposition ang bangkay sang isa ka manugbantay sang punong sang siya ang nakit-an nga nagautaw-utaw sa pangpang sang suba sa sitio Wayang, Barangay 3, Himamaylan City. Isa ka mangingisda nga nagmagapalawod kun tani ang nakadepara sa nagakulog nga bangkay sang 43 anyos nga biktima. Sunod sa PNP, wala sang foul play sa kamatayon sa biktima. Base sa investigasyon, nagainom-inom ang biktima upod ang iyang mga abyan Webes sang gabi kag nagpahayag ang biktima nga langoyon niya ang suba pakadto sa iya ginaistaran nga payag sa piyak lang sang iya ginabantayan nga punong. Ginpunggan siya sang iya nga mga kauptanan kag ginhambalan nga indi na maglangoy bangod tungang gabi na apang nagpadayon ang biktima. Bangod wala maka-duty pagkadason nga adlaw, siya ang ginpangita sang iya mga kaupdanan apang silang napaslawan. Sabado sang aga, nakit-an ang bangkay sang biktima. Sa number 5, isa ka senior citizen ang patay matapos mabungguan sang motor kag nalapakan sang tanker. Nagatabok sa dalan ng senior citizen sa Purok Paho, Barangay Alihis sa Bacolod City sang siyang nabungguan sa motorsiklo nga padulong sa norte sang Circumferential Road Domingo sang aga. Bangod sang impact, nagtabog ang pedestrian sa piyak nga lane. Nalampo sa iya nga ulo sa semento kag nalapakan pagid sang panguna nga goma sang fuel tanker nga nagapadulong sa sur sang dalan. Ginbawian sa kabuhi ang pedestrian sa ospital samtang pilaso naman ang lalaki nga driver sa motorsiklo kag ang iya misis nga angkas niya. Nagatrabaho bilang panday kag nagapanakod sang tiles ang napatay nga senior citizen. Sa number 4, 3rd District Congressman Javi Benitez nagpatigayon siyang inspeksyon sa mga flood control projects sa 3rd District. Sa iya paglibot, wala siya sa ghost project nga nakit-an pero may 3 ka mga nagkalaguba nga proyekto kag ini ang ilagid inspeksyon ko po ng DPWH sang Domingo sang hapon. Una, ang 93 million pesos nga flood mitigation structure sa Malugo River sa Barangay Pasig, Ibi Magalona nga may kalabaon nga 900 meters ang natapos adtong 2019 pa. Pero may kapin sa 20 metros nga porsyon sini ay naguba kag luyag ni Benitez nga kayuhon sa contractor. Ang 96.5 million nga flood control project sa Embang River sa Barangay Hawayan sa Silay City ang natapos ang 2020. Ang tubig diri ang wala na nagaagi sa sulod sang tamburong. Ang flood control project naman sa Minuluan River sa Barangay Zone 14B sa Talisay City nagakinahanglan sa dredging. Luyag sa kongresista nga kayuhon ini sa contractors kag kung napaslawan sila, hindi na sila maka-intra sa bidding sa mga projects sa 3rd District. The damage is about 20 meters total and their estimate sa ilang cost is about 300,000. So no cost to the government na dapat ang contractor makayo.
So when ka ma-start ang pag-guide? As soon as possible. May deadline kung pila ka months or ano pag-guide? Weeks. Dapat in weeks matapos na. Once it's done, i-report mo natin sa inyo. May ibang flood control. Sa number 3, mga poste nagkalatumba bangod sang drainage kag ginakutkot sang contractor sang DPWH. Nagkalantumba ang 4 ka mga poste sang kuryente kag telecommunications company Domingo sang hapon sa Lizares Jovita Streets, Barangay 40 sa Bacolod City. Sa 4 ka nagkalatumba, 2 ang poste nga ang himo sa kahoy kag 2 naman ang semento. Nagkalatumba ini samtang may ginapatigay nga construction sang drainage ang RA Construction sa among nga kalye. Nagkalatumba ang mga linya sang kuryente sa dalan kag ang mga poste nagtupa naman sa pader kag gate sang mga balay. Maswerte nga wala sang construction worker nga nagaobra bangod yara ang mga ini nagatrabaho sa piyak nga dalan. Gayon naman nga nabalik ang power supply sa among area pero may 50 ka mga balay ang wala sang kuryente tubtub mag-aga kag tigayon na ini nga mabalik kay ina sang Negros Power. In fairness naman sa Negros Power, they immediately sent a team, no, para ikayuon ang nagkalatumba ng mga poste. No? But as to the DPWH, I asked them na kung pwede ma-inform nila ang mga contractors na nag-aubra sa ining project to ensure the safety sa mga tao na kung sa tingin na-implement ang inyong mga projects. Sa number 2, mga personnel sa City Engineers Office sa Bacolod City gindagdagan sang show cause order bangod sa mga nagtilig nga sinako nga mga semento sa bodega. Gindagdagan sang show cause order ang 4 ka personnel sa Supply and Property Section sa City Engineers Office matapos madiskubrihan ni Mayor Greg Gasataya nga may kapin sa 4,800 ka mga sako sang semento ang nagtig-ana. Gitagaan sila sa 24 oras para magsabat. Suno kay Gasataya, tinuan sa syudad ang among opisina nga amo ang nagabantay sa pagsulod kag pagbuwa sa construction materials nga ginabakal sa syudad para sa mga projects. Ginmando sa alkalde ang pagpangita sa lugar nga sa iluwan sang nabilin pa nga mga stocks para athag kung pila pa ang nabilin nga mapuslan pa. Gitpangayuan man sa alkalde sang report ang CEO para sa status sa mga projects nga ginapatuman sa administrasyon. May nabaton nga report si Mayor Gasataya nga may mga proyekto nga sang 2022 paginsiguran apang wala pa sang ihapon natapos tubtub sa karon. Sabado sa nidiskubrihan sa alkalde ay nagtig-a nga mga semento sa pagpatigayon niya sang inspeksyon. Explanation by the City Engineers Office. No? We will forward this to the City Legal Officer for appropriate action. And last, we will ensure these things will not happen again sa atong sining syudad. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Pagkambyo sa liderato sang Senado, ginpatuman subong adlaw samtang nagatuhaw naman karon liwat ang ngalan ni Bacolod Congressman Albi Benitez bilang House Speaker. Nanumpa na bilang bago nga Senate President si Vicente Soto III sini lamang nga hapon kag gintalusan si Senator Chis Escudero. Nag-preside si Escudero sa session sang gin-move ni Senador Juan Miguel Zubiri nga i-declare ang position sang Senate President bilang vacant. Siya man ang nag-nominate sa kay Soto. Wala sang iban nga contender sa among nga posisyon. Nagpabutyag naman si Anay Senate President Escudero sang iya pagpasalamat sa kasubong niya nga mga senador nga nagbutang sang ila pagsalig sa iya liderato sa 19th kag 20th Congress. Nahang pa niya nga ginarespeto ang desisyon sang majority sang iya kaupod nga iya nga ginapanginbulahan si Soto. Wala siya sang kalain nga buot suno sa iya. Sa piyak ka bahin, liwat nga nagagawa karon ang ngalan ni Bacolod Congressman Benitez para sa House Speakership. Sanggin pangayuan na reaksyon sang Domingo, ginsiling ni 3rd District Representative Javier Miguel Have Benitez, nga anak ni Congressman Albi Benitez, nga ini ang magidepende sa presidente kag sa mga lideres sang Kongreso, magluwas na lang kay House Speaker Martin Romualdez. Suno kay Javi,
Sa iya nga nasiling, inibangod nagapati siya nga hindi man pagduso ni Congressman Albi Benitez ang iya kaugalingon kung hindi man luyag sa mga tawo ini. Mahimo nga nagikan man ini sa mga House members nga nagapangita sang pagbag-o kasubong man sang stability. Balantayan na lamang suno kay Javi kung ano ang matuod nga sentimento sa Kongreso sa masunod nga mga inadlaw. It all depends on the president and the House leaders. House leaders, of course, aside from Speaker Romualdez. I say that because hindi man idusog ni Congressman Albi ang iyak kaugalingon kung hindi man gusto sa mga tao. I think where this is coming from is from other House members who are feeling the need for change, no? And at the same time, stability. Kay kita man naton gabungguan na tanan. That's why I posted something na hopefully something of reason. Na kabalo kita mo man the president, the vice president, the Senate, House, and then now House with the executive. I just wanted hopefully there's stability, and kung bungguan na yung tanan, basta maglain pag yun. So I think we need more stability. And if does Congressman Albi Benitez bring that stability? We'll see. But again, we'll find out in the next few days and few weeks kung ano gitang tuod nga sentimento sa tao within the House. Kaag sa Good Vibes, isa ka 38 anyos nga choir sang Canlaon City sa Negros Oriental ang padayon sa gihapon nga nagakanta sa simbahan. Bisan ang sitwasyon sa Bulkan Canlaon, ang wala makapauntat sa ila. Yari ang grupo sa Sininga Report. Halin sa mga OPA religious songs, pop songs, kag church songs. Masarangan sang The Brothers Choir nga kantahon. Sila ang all-male nga choir sang St. Joseph Parish ng Canlaon City sa Negros Oriental. 38 na katuig nagligad sang naporma ang grupo. Mga mahilig sila magkanta nga nagatipon-tipon para mag-jamming lang sadto. Simple jamming purposes lang. Jamming lang niya, tani anay. And then later on, come to service sa church kami. Di na tabong jamming na sa mga balay-balay. Balay lang. Sa Okay. balay sang amon founder, no, na si Edmond Salvacion. Salvacion. So every time na may free kwan kami, jamming kami to, nanamian kami sang music. Hilig sa tanan ng music. Yes. Okay. Kagalit sa grupo lang nga nagakantahanay, nagdesisyon sila nga magserbisyo sa simbahan. Nakalabot sila sa 52 members. Ang iban, napatay na. Ang iban, hindi na aktibo. Pero sa 12 sa mga nabilin sa grupo, 5 ang original members sa gihapon. Ang iban sa ila, 4th generation na. Ang iban gani kuno sa ila kung hindi makapakita sadto, ginakadtuan gid sa tagsa nila ka mga balay. Old members, we try to motivate them to go back, come back, and serve for the church. Pero ang iban, nakabalik. Ang iban, Wala na. Bisan sa paglupok sa Bulkan Canlaon, wala sila mapunggan. Padayon sila sa gihapon sa pagserbisyo sa makaako, pinaagi sa ilang nga music. Sige, gihapon kanta. Sige. Bisan ang calamity na tabo, wala nakastop sa group sa pagpadayon sa pagkanta.
Wala lang sa church lang yan po. Church. Service. Kag subong, naga-diocese tour na sila. Kutob sa mga simbahan nga may pari nga na-assign sa to sa Canlaon City, ginakadtuan nila kag dito sila naga-perform. Sa Domingo, ang Holy Family Parish sa City Heights ang ilaging bisita kag ginkantahan. Suno pa sa grupo, mentras nga masarangan pa magkanta, magapadayon sila bangod ini ang ilaging sumpaan sa makaako. Shoutout anay sa aton nga mga live viewers subong nga hapon si RH Tata, good afternoon NIR, Jonathan Tere, mayong hapon si Jubea Yap Janala, mayong hapon Choy Ruming Subaldo, mayong hapon Digicast Negros watching from Baguio City pero puro Bacolenia. Erwin Natura, good evening Digicast Negros 10 watching from East Home 6 Mansilingan, Bacolod City. Si Bedjo AJ, may pasok po bukas. Yes, may ara klase buwas. Si Jusena Rebuccio, hi Digicast Negros watching from Sumag, Bacolod City. Gloria Bantigue, good afternoon Digicast NIR, happy Monday sa Ruming. Si sino pa? Aton ding may mga questions sila. Damo di nga pamangkot kung may klase buwas. Yes, may ara ka do sa weather update ni pag-asa ya do mainit-init na ang weather starting tomorrow until Friday kag wala na sang LPA, wala na sang bagyo sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Si Andre Tahunera, good afternoon Digicast Negros. Kag si Cesar Polito III, good evening Tito Ruming, abi ko si Miss Barbara Jutayan pa good evening Miss Tani. Kagamuyan tong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tubtob sa buwas. Ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.